Mga kapuso nagahilaing nga poste sa Altachera Village sa Barangay Echanova, Haro, ginakahangawaan sa mga nagalabay sa dalan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Sa sulod sang ginabulobanta isa na kabulan, amo sini ang sitwasyon sang isa ka poste sa bahin sang Altachera Village sa Barangay MV Echanova, Haro. Ang ini nga sitwasyon nagatugas ang peligro hindi lang sa mga motorista nga nagalabay kundi sa mga pumuluyo man nga base magabot ang tion nga sila ang matumbahan sini. Tama ka delikado kay ano kahilay na tapos yung tukudan ng nila sang taoy. Bangod ginakabig nga hazard, gintukuran na lang gani sa mga taga Bureau of Fire Protection 6 ang poste. Bangod daw nagalala na ang paghilay sini. Sang nagligad nga semana, ginpakigangutan sang ehensya ang More Power Iloilo para mahibaloan kung ilang poste. According sa More Power, ila man daw pakadtuan sang ilang personnel diri para i-check. Ginklaro naman sang More Power Iloilo nga hindi ila ang poste sang ginpakadtuan sa ila line team kahapon. Napahibalo na nila sa group chat upod sa iban nga utilities ang problema. Ang alam ko is that na-report na rin ito doon sa grupo na for verification din ng mga telcos kung kaninong poste yon. Samtang sininga hapon, ginpadulungan na sa mga representante sa isa ka telecommunications company ang poste kag ginkuha. Wala pa napahayag kung saan islan ang poste. Kim Salinas, 1 Western Visayas.